Nagaulat na lang sa karon sa investigation report sang kapulisan ang Land Transportation Office sa LTO-6 sa nakabunggo sa isa ka call center agent nga nagatabok sa pedestrian lane sa Riverson Road alas 6:25 sang aga Enero 19. Ini ang pahayag ni Attorney Gaudioso Idesponde II, Assistant Regional Director sang LTO-6. Dugang pa niya, iga-assess nila ang biolasyon sa motorcycle rider nga si Philip Roldan agod makadesider kung suspendihon o kung bawion ang iya driver's license. Nahibaluan nga nagtiko ang wala nga tiil kang nakaangkon sang pila sa ulo ang call center agent. Samtang, ginako naman ni Roldan nga 80 km/h ang pagpadalagan niya sang motorsiklo bangod nagadali ini pakadto sa iya trabaho. Nagpanumdum naman si Ruspan nga maghinay-hinay sa pagmaneho, ilabi na kung lapit sa pedestrian lane. That's why we want to emphasize the importance of driver's education. Tubong ang tanan ng mga kabataan na wish to secure a driver's license. So, encourage na hindi na mag-attend sa mga theoretical driving courses sa mga opisina, sa mga driving schools, but we take it by heart. Kagini si Kabandarang Kim Kaluyu, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.